Madamo kayong salamat kag welcome sa akong nga pagpangalagad subong adlaw diri sa programa Ilonggo News Live kag nagpasalamat kita sa kaitasan nga nakaprograma kita subong adlaw. May mga bagay nga ginaistoryahan kami sa amon guys diri bitaw kita nag broadcast. Pero sa ato mga viewers subong adlaw, welcome sa amon nga pagpangalagad. Manami subong ang panahon pagkatapos ang ulan kagabi. Perti ang ulan kag ang baha. Sa YouTube niya. Kagabi diri sa may downtown area pero subong medyo makanay-kanay kag nami ang kalangitan kag nami ang panahon medyo mapaan ang galing no. Kay nagbalik si Julian, nagwa si Julian kag nagbalik liwat. May lipatan si Julian di sa aton nga ang bagyo nga Julian. So far subong sugod. Ang inyo abyan sa kanginang Art Calsa, so po natin din aton mga resident engineer, saka engineer Ruben Panes, kag engineer Dinis Huyaban. Kag bugol natin nga mga bisita, nga abyan natin, kumpare natin kag sa ligad ng mga eleksyon, ginambalaan ko siya 5 pre. Hindi lang po anay mag-interview si mo. Kay balaan mo, identify ako din sa piyak. Para nga huwag kita subudanay. Pero anyway, asa subong ang among relasyon si good, kag so far subong siningo siya, all out support. Kita sa imo, kung once magdalagan ikaw, ini posisyon sa siyudad sa Iloilo. Ang inyo abyan sa kanginan sa liwat, nagatamyaw sa inyo sing mayong agagid diri sa programa Ilonggo News Live. Update nyo kami sa amon nga pagpangalagad sumod daw. Pud naton diri ang veterano nga media man, broadcast journalist sa bahin sa Western Visayas, Pilipinas daw nalibot yan ng tanan. No? Ako nakagi ko sa Ruas, ako nakagi ko sa Aklan, Antique lang way ko magatuan. Pero medyo dungan-dungan kami ni guru ni partner ko nga nagsulod sa broadcast. Pero madamo na sa mga bagay nga na kuan na nasugata ya siya nga pagpangabuhi. Nagpadlagan ni siya last election bilang mayor sa siyudad sa Iloilo, pero wala isang impalad. Pero ginapasalamatan niya ang 60,000 ka mga botante. Imagine 60,000 why kwarta, why grupo, may grupo, pero hindi masyado kadamo kumpara sa incumbent ka mayor sa kay Mayor Jerry Triñas. By the way, gali, Gitwilson sa kay Mayor Jerry Triñas, kay according sa source, nagpaopera ni siya sa Metro Manila. We are hoping for the best para sa aton alkalde sa siyudad sa Iloilo. Good morning sa kay partner June Kapulot, ang aton nga bisita sa bungadlaw. Sigo siya, sigo partner. Hindi ko mangita bisita kay puno ang programa kung ikaw ang akong guys subungan lang. Good morning, John. Sa Partner Art, good morning. Good morning sa aton tanan nga mga viewers diri sa Ilonggo News Live. May nga sa inyo tanan-tanan kag sa tanan nga mga pumruyo sa nga syudad sa nga Iloilo. May nga sa inyo tanan. Ayong aga, sir, pwede mo ita masugiran kung anong ginatrabaho ni Abyan John Kapulot sa samtang way ka nagpilian namin alkalde ng siyudad sa Iloilo. Ano ang aton nga ginasakuan na Abyan John? Yes, Partner Art, no? Masako kita kaya nagatrabaho kita gyapon sa radyo, no? May ara kita nga program every Sunday sa Action Radio Iloilo kada hapon, no? And magluwas sina may ara kita nga daily program every night 9:30 to 12 midnight sa K5 News FM. So amo ning aton nga programa di makapoy-kapoy ang magluwas sina may mga extra kita nga mga trabaho dito sa masyudad sa Croa sa probinsya sa Capiz, Sir Art. Partner John, satisfied ka na sa trabaho mo sa broadcast journalist? So far, very satisfactory hindi no. Kung sa media, no? Daw halos bilogo nga kabuhi halin sa sultiro ko hasta nga muna ni edad ko nalawig-lawig daw halos dira naka-focus
akong trabaho bilang membro sa media. Isip-isip ko for almost 30 years na kita nga nagtrabaho bilang membro sa media, partner Art. 30 anyos ka na sa media. Yes. Ano ba na ito? Ibig sulod? Actually, pinakasugod ko gid is 1992. Ate medyo naidan ako sa imo bali. Nagsulod ako sa broadcast industry 87. Pero medyo talent kami sa Radyo ng Bayan, Radyo Pilipinas sa karon. Nung dumanod sa una si manager naman sa una si Max Kadungog, no? Naka 1 year ako dito. Then nag-IBC 12, do-IBQ ako 87 guro after sa ITSA, no? Upod kami ni Ibrahim na duman kami ni Ibrahim guro mga more or less guro mga pila lang kabulan. Then nagsulod sa si John Sapio sa IBC. Medyo kulang-kulang din ako sa imo. Pero ang experience mo mas damo ang imong experience kumpara sa akin. Di ulo pareho man siguro, no? Kaya mati ako, nag-start ako. Ang ginisip ko ilang abi mga 1992 is inang nakabato na ko bala sa gamay allowance. Pero sa una gamay-gamay mga allowance yes, na no? pro satisfied kita. Yes, no? So Why pa sa una sa mga cellphone? Yes. No. Pakintol pa kita sa cellphone nga dalag ko, handheld radio nga dalag ko. Yes, kag ti sa unang nga time mag-interview kita sa mga interviewee naton. Ginagamit nato niya mga tape recorder. Oh, madlagko kit. Madlagko. Oo. Why sa una sa micro. Why? Lagko kini ka tama, yawan kabasaan. Oo. Kag ti why pa yung cellphone sa una. Handheld radio lang. Oo. And telepono. Kag magkatugol kit sa lugar. Yes, For example, may magkatug ka to sa mga dagat sa kuan sa Kulasi. Makatug ka ito, subong niya may mga kuan na, may mga messenger kat may mga video call na, hindi ka na makatug. Medyo sad to say nga medyo matamad-tamad na subong niya nga generation. No? Lain ang subong nga henerasyon ni kumpara sa una. Oo. Kay sang una ya makakuha ka sang imo balita pangabudlayan mo. Pangabudlayan mo. Lain niya subong nga may isend lang si imo nga video, balita na. Balita na. Oo. Pwede na. Oo. So, perti kahapo subong. Oo. Ikumparar sa una ya inanga partner Art. Pero Dumduman tek budlay sa una. dumduman ko sa una, tatlunod sa isa ka barko sa barangay Ulutayan sa Kulasi Rojas na Kulasi, Rojas. Dumduman ko sa na yung Manny Galyar ni gumaya ng ilang sakyan. Oo. Nag-amo niya, troll. Oo. Signal number 3, no? Wala ta pa kami sa labod. Kaya siling ko gani sa manager ko sa una, the late Dimi Abang, siling ko siya, pwede maka-life jacket. Siling ko para nga ako mapatagin man ko, galutaw ko bla. Kami ni Ibrahim, kaya iban pa naman nga grupo sa TV Patrol kami sa una eh. Amo ni sa una, kabudlay mangita balita. Subong niya, wala ka lang. Tawagan mo lang tong insidente ito, sa Port Bisara. Sige, ari video. Imo pa lang sa imo balita. Oo. Kag pakita mo partner Art nga ang kompetisyon sa una sa media. Sadya. Lain ikumparar sa bukong. Subong niya. Why na? Why na? Subong niya sa sadya gida. Ga chapa nga demon, kanya pa rin may balita di. Oo. Ato di. O agari o send ko sa imo balita. Oo. Aton niya sa una, may taguay pa na. Kakilak sanay sa patrol. Ay nami kaya sikat kaya kung nakascope ka mo. Correct. So subong why na scope mga tinaga nga scope why na sa media. Why na dula na. Nadula na ang entusiasmo Correct. sa Sakto na pagkamatuod nga broadcaster o media man. Sakto na, no? Sa una niya, kaya linumpok to sa una, kaka-cover ka sa mga ambos, kaya linumpok pa to, ato ka na to. Oo, ito ka na. Tumduman ko sa una nga pag ambos sa, sa Limodyan, in-interview ni Ranian Gayo ang isa katao itong witness. Sa punta to, linumpok pa to. Siguro kay Ranian, siguran, apa ka ba? Siguro ba sa lapat ka ba sa ano? Amo ni sa una. Pero beauty ka namin. Yes, partner. Na-feeling mo namin. May challenge mo. Kada adlaw-adlaw, iya may challenge. Challenge. Although wala makita gambal nga ang subong
nga henerasyon wala sang challenge sa trabaho bilang membro sa media. Pero mas lain ang challenge sa una ikumpara sa buong. Correct, sa una to sa masadya kag medyo makapoy lang gani. Makapoy lang Pero ang kapoy mo kakadula. pero Pangod sang kasadya. dumduman mo na dyan sa una, gamay pang sweldo. May allowance kita, okay na tayo. Huwag kita niya pangita sa dako ng sweldo. Importante yan, na makabalita kita. Amo na nga ito, dibla mo na ito. Yes, partner. Mga gina-istorya, gani isang una, once nga mag-media man ka, kag dedikado ka sa trabaho bilang membro sa media, hindi ka mangin maayo nga klase sang broadcaster kung media kung way ka kaagi gutom. Correct. Ako nag-ako sa blog na. Akon kaagi ko research na. Gani man. Imbis ka mag-ahon ka, maglakad ka pa. Damo kita experience no. Kag ako dito tayo na ko napatay sa coverage sa undang sa Manhoy, Kapis. Kay ginbungguan ang sakyan namon sa series bus. Mayo lang kay kasaka ako sa top. Kung way ko kasaka sa top, itip na ko eh. Igo, anti balano naman pag bunggo sa mundo, way damo istorya. Rambulan na yun. Wala sa trabaho, trabaho ang risgo aragit. Although ang tanan-tanan may risgo man. Correct. Pero mas risk nga grabe nga risgo ang sa media. Correct. Mga konsyon na mga encounter. Oo, correct. Kailan ka bisis ako mag-upod sa encounter nga makita ko mismo nga ang tiruhay sa tunga sang mga soldado sa gobyerno kasang mga NPA during the time. Makita mo kung isa pati ikaw na malapot man. Paano manago? Gina-recall na namon, ikoning na-rewind na namon ang sitwasyon bilang isa ka journalist. Pero diri ko sa punto niya. Abyan yun. Satisfied ikaw as a media man, as a broadcast journalist. Why is it nga nagplano ikaw mapapili sa eleksyon? Kung baga sila ka nag-change gear ikaw, nga diri ikaw sa politika nagtuon sa imong nga atensyon. Magluwas, imbes sabi nga magkato ka to, manegosyo ka na lang, maghimo ka to sa, bakal ka to sa duta mo, bisa umaga magpanguma, nga diri ikaw ang direksyon mo sa politika. Anong natulot si mo, Partner Joe? Ang line abi sang aton nga trabaho bilang membro sang media, pariho sang linya sang politika o politiko. Tinatawag naton nga isa lang ka term na public service. Yes. No? So ang media, public service, ang politiko, public servant. So pariho man lang ugaling sa madugay naton nga pagtrabaho bilang membro sang media. Masami ko mabatian sa mga followers, mga listeners, nga sila yan kung magkomentaryo kada, nawaswasan mo sila yan parte sa korupsyon sa syudad, korupsyon sa pungsod, o ano pa na klase sa mga illegal, nawaswasan mo todo niya, puro ka manang wakal, huwag ka man sa may ginahimo. So wala sila kahibado ng trabaho sa media, amugin lang na. Hasta lang sa wakal, kaya man ang atong trabaho, siyempre, apat pala na mo. Sa una, tatlo lang ganina. Nagduka ng isa is to inform, to educate, and to entertain. Plus isa dire, amo ang tinatawag naton nga watchdog. So ang pagka-watchdog naton, amo lang gid na siya, nga hasta naman ta sa wakal, giman tutuod. Why man ta sa mahimo, kay manti, siyempre, bisan sa subong gani, like for example, may mga gusto ka kuhaon nga mga informasyon katulad bisang kumplito nga mga dokumento nga kuhaon mo sa gobyerno, hindi mo makuha kay manti may pagpugong, may privacy, privacy act, no? Tanan maagi ka pa sa pinakita, pero gali kulang naman sa implementation. So ang aton himuon in-iro naton o sisaon naton sa maayo ang mga ordinansa nga ara nagadaan. Kag kung may ara nga kinahanglanon nga i-reverse o kung i-repeal o kung ligwaton kag para dugangan para nga mas importante nga mapa-implementar siya kay kung makita naton nga hindi actually ang tanan nga mga ordinansa ni Partner Art lunsay ni tanan mga maayo
Ang kay man hindi man na pwede mahimo ordinansa kundi para sa kayuhan sa tanan Correct, correct. sa mga pumuruyo. Correct. So pero may ara nga mga ordinansa nga nami kung tani nga ipa-implementar sa mga pumuruyo, wala galing mapa-implementar bagon kay mati lain ang concentration no sa aton nga administrasyon kunti way matagabasol sila kay mati may ara tagsa-tagsa sang pamunuan niya nga gusto ya amo niya nga klase mo yung sa piyak niya mo Management, tawag nila management Oo. style. yes partner no so nga aton sila himuon usisaon tang iban nga mga ordinansa nga mga may kulang dugangan kag kun may importante nga mga para gid sa aton nga mga pumuyo amo ning himuon naton nga ordinansa kay himuan naton ini nga kasuguan para nga at least makadugang kita para sa kaayuhan ng isang aton nga mga pumuruyo sang syudad sa Iloilo partner. Na-distract ako. Main ka pala. Anyway, amon ang dumduman nato na partner dun sa una ay ikaw gito sa una isa sa mga nag-spearhead sa tong height gidya sang perti ang drug sa siyudad sa Iloilo. Kaya gintag gani kita ni former President Digong na siya Bulay City. Nabangat lang ito sa una na ikaw gidya isa sa mga naghahanop na iban hadlok ipurso mo na man bala ini gyapon ini patigaway sa droga sa siyudad. Actually, wala kita gauntat sige-sige na siya no after sang pagpungko ni President Rodrigo Duterte during the time before kani magpungko si President Rodrigo Duterte si former President Duterte why pa sa makapungko diri partner nagasugod na kita yamo why pa gani din dahon nga madlagan ko siya presidente nagasugod na kita mo nag-start kita is from 2000 pa yamo so naglala kag daw naggrabe ang illegal drugs mga 2013 Dragi na, puro actually mga 2,000, halin mga muna. Sino mayor sa to? During that time, mga 2,000, si Mayor Jerry Treñas. Then after sina, nagpulos 2010 si former Mayor Jet Patrick Mabilog. Then after sina, pag 2013, iyagi ako ni during the time, Kay si Mayor Mabilog. Then hasta nga naglabuot sa 2015 din pagka 2016 bumulos ni si President Duterte nagpungko na dito na nagamatamat nagkalapuhag ang mga drug personalities ting aton kamatapat na kita hulag sa syudad during the time nagapangampanya ta sa illegal drugs kalagaw man ta pero pinakataas naton nga pungko sa isa ka lugar kag tiner nga pulok minutos siguro kung magtiner ko na, dugay-dugay, way kagpalo, may hunting na si Muara, nagpag-abot na. Ano ka seryoso sa itong drugs at that time? Well, dapat ang mahatag sinisang Data. sang data, ang PDEA, kag pulis. As far as you are broadcasting sa media is concerned, ano ka seryoso sa ibang Kung sitwasyon lang yan, no? General, no? General nga sitwasyon. Why not the data? Yes, Ilalim data. Kung sa imo General, sa general nga sitwasyon, lala katama sa illegal drugs during the time. Kaya nga, Masaligin na la from scale 1 to 10, 10 is the highest. mga aras siguro sa mga 8 to 9. Kaya nga, magkanto ka lang partner sa barangay, makita mo nga sa barangay pa lang, makita mo tao, Damo sumbi? damo sumbi. Kag may mga pila ko kaya ka mga pumuluyo nga nakilala, ilabi na mga ginikanan, iloy kag amay. Nga nagapalapit sa akon nga nagpasalamat sa after pala nga napuhag na. Nagpasalamat kay during the time sang naglala grabing sitwasyon sa illegal drugs sa barangay, ang ilang mga kabataan bisan aral ang sa sagwa malakat, inuugdan pagkadto sagwa. Tungod kay nahadlok sila nga may mga kapulungko sa kilis ang dalan, nga mga adik. Pero di kinangadik sa Yes, no? Kagti araman, nakita man na, isipa bala kung pila ka milyon ng mga drug addict ang nagsurrender during the time sa Tukhang. Correct. Oh? Kag hindi lang basta-basta, may mga kapitan, may mga kagawad. Iba rin piso na. Oh? Piso ba iba, no? Oh, may mga maestra. Supo silingon, kumplito sa muna. Tanang nga sektor sa Pilipinas, ang mga pumuruyo sa syudad sa Pilipinas, may nagagamit sa illegal drugs. Pero mo, latom na yan, no? Latom. Naglatom. Bo silingon nagdamot kaya tulong-tulong illegal drugs during that time.
Terrible, no? Oo. Di, nadamdaman mo, partner John, kung ano ginimo sa to sa gobyerno sa syudad? Well, during the time na sa pag-intindi naton, daw may ara. Actually kami nga sa radyo, ako yung sa Action Radio sa una, ginapilit namon ng syudad nga dapat maghimo na sang badak, Barangay Anti-Drug Abuse Council, ang mga barangay kapitan. Actually pinaka-worst dito, kahit ang mga barangay mismo, nalatong na sang illegal drugs. Subo Chilingon, sa barangay Parangadaan, ara ng proteksyon sa illegal drugs. Buta balon, pati ang Yes. barangay official sa to, medyo nakuha na. Yes, partner. Nakurap na. Nakurap. Ako na protector na halos kalabanan. So, mamod sina, bisan ano nga pilit siguro sa gobyerno sa syudad nga maghimo sa barangay Badak, Barangay Anti-Drug Abuse Council, budgetang ginahimo man nila para sa ginatawag abing para lang gid nga makuha nila Though i-justify lang nila na Oo, kuhan sila, training o na lang, sunod na lang. Sunod na sila. Yes, no? Kaya kapati siyempre, igoon mo sila sa DILG. Gali. Oh. Pero ang ilang ginapanglista nga ngalan sa badak nila, laing nga mga tao. Kay ang ibang nga mga miyembro ang mga drug addict mismo nga nagagamit sa illegal drugs, mga parinti mo sa mga kapitan kaysa mga barangay officials. So, amon ang sitwasyon sa una. That's why nga may mga ginikanan sa una nga grabing pasalamat sa aton gahibi, gahakos, katibot ko kung sino ni sila. Hindi ko man makilala. Yung nagahibi, nga nagahakos, yung nagapasalamat nga muna natabo ang kabataan nila nagbalik sa trabaho, nagbalik sa eskwela, bana nila adik na, nagbalik sa pagtrabaho, nagbalik ila pangabuhi, kay damo sang pamilya sa una partner art nga nagkalaguba pangod sa illegal drugs. Kag magluwas sila sa barangay officials, is it correct na mga iban nga mga men in uniform, medyo na-influence man sa drug? Daw halos. Kay ari ini datos ni, no? Sang pagpungko ni Presidente Duterte 2016. Paglawag niya sa mga ngalan sa mga drug personalities, ilapin ang ang mga drug protectors. Duway kung maglaom gani mo. Nga ang regional director sa Philippine National Police ara sa ngalan sa listahan sa mga drug protector. Regional director sa Philippine National Police, Ginawag yan. ginlawag. Hindi tayo natin paglawagon sa Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency, ginlawa. Kag mga halos kalabanan, mga tagas, mga opisyal, for example, Colonel, Lieutenant Colonel, Major, sa probinsya kag sa syudad, may mga protection racket halin sa illegal drugs. Dali lang. Amo na kagrabe sa una kalala nga kung nga naglakta dasig ang illegal drugs, bangod siyang proteksyon nga halin sa mga matagas nga opisyal sa pulis kag sa barangay mismo. Pideya? Ideya. Aba? During that time, sa subukan dito galahi pag ganito buot sa akong sa PDR Regional Director sa una. Oh, Ginawag gid siya. ginlawag na ngalan niya. Tingbo ta malon, atom lang din, no? Kay ti according sa imo ginawag, may protection racket siya. Ilawag sa sang kuan ilawag sa sang gobyerno during that time. Why man taga kuan gidi nga ti way kita. Kadi? Oh, way man taga kita. Kasi amo na bala nga ang Pero ara. hindi mas sila magatag, maglawag ang gobyerno kung why sila sing mga why nila na validate ang mga impormasyon. Ilay for example, ako presidente. Kung akong presidente, tanan-tanan nga intelligence network ga report sa akon. Wala ko na tanan. Siyempre balang ko tanan gina halin sa police, NBI, o may ara pa na sila nga NICA o kung ano National Intelligence paano ba? Tanan si IDJ kumplito na tanan nga mga datos sang mga intelligence network partner ginatipon di kung ikaw presidente hatagan kay sa kopya. Kag hindi mo basta-basta ilawago na i-validate kag Yes. i-revalidate mo liwat. Yes, may mga validation. Di sa tanan nga mga validation, di ara mga pangalan nga lulusot, ilapin na sa mga drug protectors. No? That's why nga kung tanawan mo sunod sa ibo maglagaw ka to sa una,
makita ni mga damong sumbi, yung gapula mata, bagod kay lagnakon na itong droga. Ang baligyan na isang illegal nga druga, wala sang daw pa na lang, daw parehas na ng ordinaryo, ang ginabaligyan na dulce. Ang unang Yung sitwasyon. may ginadakop sa to. May May dakop tiyaman pa ko na. ni John, pero gusto ko nga ikaw kay misukay daw. Makabay na to isa sa mga crusaders kay Abonimo Butterfly. Partner, may dakop man. Galing ti ang mga ginadakop, mga gagmay na. Daw, Sino yan ang dakop? para accomplishment. For accomplishment lang. Is it true nga pagdakop siya sa inyo, ti? Uh, Chef, pwede mo mabuyana kung tao na? Hindi may ara magaling kung kaisa nga niya, Rio, why na naga-ingriso. Why na naga-ingriso, ibidak pa na, idala sa inyo nga accomplishment na total sa lawayon lang. Ang Galing. una sa una, subong galing siguro pa si nagbalik kay subong na mo naman galing o galing ang muna na galing. Lain ang sa una, compare subong. Kaya ang sa una ya, may ara nga kilala gid nga drug lord. May identify nga drug lord. Ang subong ya, free for all. Kung siningon naglala naman subong ang illegal drugs, Kaya pero isa sa inyo lang. free for all. Hindi makilala kung sinong hari-hari. Lain sa una kung may ara gid nga hari-hari. Gali. At that time, takita na siya police. Kaya confirm ina na tripling man ang drugs. According sa mo, may ara man ginaporma nga badak, pero ang badak kani kung isa kung tabunan ka isa sa nga matamog isa sa nga papel, hindi ka naman kakita. Maperma ka naman kay ti. Obligatory ni nga maperma ka bangod man kinahanglan sa JLJ. Kaga city mayor abi at the time. For compliance purposes. For compliance purposes. Pero in effect, why gapon? Why gyapon? Iti dra mo na balaan nga inang during the time lain nga mga tao mga ginapang butal nila sa badak. Iti isang time nga nagkungko si Tatay Digong dito nagluguluwa ang tanan-tanan niya mga adik ang mga drug pusher. Dito nagluluwa sa insakto. Pinadoks lang basig magkalauntay mga buol nila to. Gapati ka nga ang pabutyag ni former President Digong, sakto? May ara nga iban nga hindi man. May ara mga insakto kay man di may ara sa listahan nga daw nilanta uli ko base para kung ginsabutahe ang listahan da. Kay may mga listahan siya nga nakabutang dito nga patay na. Okay. Oh. Patay na. So amo na siguro nga may posibilidad nga iban dito pwede man mahambal nga gindugang-dugang lang kay ti kontra sa sang isa ka tawo ko na muna. Pero hindi mo masiguro nga ang tanan-tanan nga to sigurado gid nga amo gito kay may ara sa listahan, may nakasulod sa mga listahan nga mga patay na. Yang why na playa ka exist sa kwan sa aton syudad o kun sa aton nga inang kabuhi nga buhi pa. Pero according sa mo, ginvalidate, why is it ginagawa? Amo na gani ang problema during that time kay may posibilidad nga may mga tao nga nagmaniobra nga within mismo sa ilang nga sirkulasyon kay kabalo ka kung si former President Rodrigo Duterte papahambalon nga nagapati siya nga upod ang tanan nga ara sa gobyerno nga nagatrabaho siya dito'y nabalaan nga siya gali nga nagakontra sa gobyerno siya gali nga mismo abiya upod ang tanan sa gobyerno dito'y nabalaan nga mga upod sa gobyerno kontra yung mga gali. May politika bala sa imo pagtanaw, ito nga nabutang ngalan sa ibang ng mga personality. May posibilidad, pwede matabo. Kag may posibilidad man nga balog ka naman sa aton diri sa Pilipinas, siya partner. Hindi niya pareho sa ibang nga pungsod nga kung ano itong ginasugid, tutuod gid mo. May ara ya kung kaisa nga maniubiring. So May political maneuvering bali? may political maniubiring, may ara kung kaisa nga may tendency bala nga ang putsilingon naton nga ang listahan supposedly insakto na tani mo. Kaya problema may nagsulod nga lain, may nagsulod. May daw makita ni mo Daw ginsingit lang bali? Oo, daw may nagsulod, may sili ko na naman. Bisan ako mismo sa una, ganito gulo mo. Kay may mga ginpang lista ng mga pangalan nga daw hindi kinanglanon ibutang sa listahan. Like for example, sa una to, sa ginlawag ni former President Duterte ang mga narco-politicians. Sa mga narco-politicians, sino magambal ang sino abi maguna-una sila nga pati ngalan ni attorney inang Antonio Piscina.
ibutang mo yung boto. Hindi ka? Nga siya ito na ito yung pisina. Sadok formal nga tao na. Hindi ka? Na, so dito ko nagduwa-duwa, nga silang kapasit kung may nag-imoon mo sang labay-labay sa listahan, labay niya. Mayo ni nga butterfly, Partner John, kung magpungkoy ka doon sa council. Pero, pili ito mo pala kung dito na partido. Ang akong announcement is ara ako sa independent. Independent. Nakapile ka na sa agency. Waay pa ko nakapile sa COC ko, pero ako ni nga diretsohon kag panidugan nga mangin independent. Tugtog nga at least kay mati ang gato ng gusto dire nga di siyempre independent naman lang kita kaya di sa una independent man tamo. Why man tayo hindi man tayo gusto yang tunga-tungahan, di man tayo gusto yang tuduan sa biyak to, tuduan sa biyak to. No? So gusto naton nga maging independent kag aton ina nga panidugan nga maging independent. Nga ang may offer bala sa both party. Tanong natin subong no. Ay ang kung may ikwinturan na ay Triñas Baronda. May offer bala sa both sides sa imo. Yes, na. frankly speaking may ara man no. Although ngati ang Baronda kag ang Baronda nga grupo way pa man niya pronouncement nga matlagan sila mo. Pero may mga offer. Ang sa kay Mayor Jerry Triñas sa grupo sa Uswag may offer man. Pero ang hambal ko, mas mayo pa nga independent pa na ako. So, pero kung mayo man lang to ang sa kay Mayor Triñas, pwede mo ko nila madalaya. Correct eh. Kaya mambal sila, gusto ka na mo niya ugon sa among grupo, pwede mo po maging guest candidate sa ila. Amo man sa kay Baronda, kung maglagan sa Baronda, mag-announce sila. Upod abi sa representative daw, ginapuno-puno nga sa former Mayor Jet Patek Mabilog, maupod sila nga duwa. Kung may offer mas ila to, kag imoon lang ko nga guest candidate, so, why kung mahimo, kiti ilan na gusto. Gani, no? Mayo magaling ako independent ka kay pwede ka to makabulig sa piyak. Why ka, Why kontra? Why kontra? Politika niya eh. Pero kung parte si illegal drugs siya, siguraduhon ko sa inyo kung ranay kita. Why kaya nahadlok ko? Amo nang dapat, no? Ay, daw medyo ka alarming kung drugs na galing magsulod sa barangay, halos tanan na apektado na. Kaya kung may drugs na, may kawatay, may lugusayda, may tanan na yung krimen, may pickpocket, tanan na. Damo lang na mga insidente, kada krimen nga magtuhaw, once may ara nga droga, Partner John. Kada, sa imo nga pagtanaw, speculation na niya ako, no? Hypothetically, is it true na makakopta na Triñas kag Baronda? Kasi Way guro sa may sapat na kay way man ko anot abi silang duwa daw. away naman sila. Way man ko abi kay According sa imo bing marites na mga marites mo, why kay? Why chance mo na sila? Ambot lang. Pwede man na sila kiti sa una tanay man na sila. Gani ba, no? Subo man na sila nagilinaway tungod sa mga interes man nila tagsa sa politika. May kanya-kanyang Kanya-kanya silang interes na. May interes Mayor Triñas sa politika, sa bataan niya. Amo man si Congresswoman Jam Baronda. So, isa muna tanay man na sila, hamot man na sila tama. So, kaangay man na sila sa mga adobo nga linuto. Sa bagay, no? Hindi mo man napaktan sa karon kay basi mo danay man sila. Hindi mo man masiguro. Oo. Pero kung mag-unup tanay man sila, why na tanay mo kay mati ila man yung direksyon mo. no? Pero nga kung ako pa magbuto ng partidira, mas gusto ko yan yung kwentruhan na ikit. Para nga ma-exercise ang tao ang ila kinamatarong sa pagpili kung sino ilang Sa pili. bagay, demokrasya, no? Yes. Makapili no? Hindi nato ma-exercise ang demokrasya, hindi nato ma-exercise ang aton nga pagpili kung sino gusto ta, kung sila mismo magarigluhan na. Kung siningon, patulong nyo lang sa amo nyo, bisa hindi nagkabisin nyo. May rason man, no? May rason ka man na yun. Pati, subong, ang mga supporter gusto niya nga may Gariglo. reglo. May iba na gusto niya nga ikwintrugid. May mga rasones man silang ila. Sabagay. Kag, ang ako magpagtanaw, ako personal ko magtanaw, kung way man ang ikwentro, mas pabor ko way ikwentro. Ako yung personal, no? Para talong sign lang mala. Pero sa video, sa panimalay nyo, mag-asawa ka mo. Ako, hindi man ka mo ma-agree sa akong nga ehemplo,
Pero kung magkasawa ka mo, lain niya sa sawa mo, lain naman imo, laban-laban niya, lupat ka ng pinggan sa bintana. May kuan git, may gira git. May giragit, no? Oo. So, nagkabataan mo, sige, tumaon ka, apat bilog may batang, duwa mo, duwa kon. Oh, Yung mga binahin-bahin. pre-kay na sila. Oo. Oh, mabulagay na sila. Bulagay na sila. Masulod na ang kuan, ang kasuguan nga ginaduso. Nga divorce. Oo. Pero kung ano ang iyasang sawa, kaya ano ang iyasang bana, isa na lang, ang kabataan hukpong, kamukpong man. Amo na ako na simple nga analogy sa ng sitwasyon na John. Manami man na siya para sa mag-asawa. Oo. Galing iti politika niya eh. Ang politika niya galing ti ang lain niyang politika eh. Magutod niya, gilinaway tungkol sa politika. Galing ka mo na initudlo nila, ginamba nila nga ang politika sa parehas ini sa Ang mag-asawa, pamilya. Pamilya. Oo. Amo na isa gina-implement nila eh. Kung ako pa ng tawon, okay, nami. Kung ang ilang nga ginahimo para sa harmonyos kat para sa Kabilugan. kaayuhan Sa kabilugan. sang pumuluyo sa bilog nga syudad sing Iloilo. Okay gid ko na. Oo. For example, kung ang isa to ang ilang nga ginapaminsa rabi Para sa public interest lang gid. Oo. May problema. Sino abi mareklamo sila? Correct. Kung para lang sa public interest, kaya kung kaisa may interest nila para sila personal. Actually, kung tanaw na to na Jun, hindi lang kita ay iba ka sentro lang sa city. Kasi nga, mo ni, may personal, may pamilya, mo ni. Duga kita Jun na nga mo man sa first district, doon lumanong man na. Oo. Sa line na ta. Mm. Kita naman lang first district, Di okay man. halos tanan, isa lang na pamilya, ganyan na kabel. Okay man. Butang balon, hindi mo lang masintro naman sa city nga pinamilya lang. Kung sa bagay, tanan Ano sa babaw? ang kwanabi ang politika sa Pilipinas. Daog ginhimo na siya nga Family business? family business or gani daw ginapa-inherit la. Oo. Inheritance na Oo. pamatyaga nila para nubiot. Ano yun? Like for example, ang lolo, gobernador, pag matapos ang term sa lolo, masunod ang tatay ko ng bata. Pagkatapos ang bata, hinaplos, kung wala sang apo, hasta tubtub sa katubtuban, sila naman lang. So, waay na tsansa ang iba. Gusto nga magserbisyo man nga, sila na may utok, sila niya kabalo magserbisyo ng insakto. Kung sa bagay, sakto na dyan. Pero hindi lang dali sa lokal, ha? Yes! Nasunod na Pero na, Pilipinas, ang Pangkabilugan? daw na subuhan ako, daw na hapot ako ganit. Tanong lang pasada sa Senado, pinamilya lang yun mo. Yo. Subong niya madlagan, tolpo, pinakabilog tolpo, 3. Oo. Pinakabilog ang binay. Pinakabilog ang bilyar. Ibutang-tan lang sa kwana, sa inang incumbent, subong. Oo. Oh, Estrada, duha. Cayetano, duha. May Villar, duha. So, Tanong lang ay pinamilya na lang. pinamilya, Why na kita sansa dyan naman Senado? duhay na. Why tayo Sabi pamilya? na kayang mga ngalan, tado, hindi man kilang daw, hindi man sikat niya sa senador. Amo na Sabi nga, ni si Lilo daw, ano sa Luzon pa. amo na nga daw ka subong. Nga ang iban sinama sila nga na-focus kita sa lokal. Nga sinunod-tanawan man natin. Bisan sa iban man nga, kung iban man nga lugar, no? Nahalos na niya nga pinarente, gagawa na lang. Amo nang upod ko sa statement mo, nga sila lang gidyaw, sila lang gidyang makasarap, sila lang nagkabanuaw. Pero di given subong nga panahon, why kayo mo yung kwarta, kasi Kano sa, realidad. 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 Senador ka, may kwarta, why kagit? Hindi mo na mga kilala, mga nami, nga mga persona kang may abilidad, hindi korap. Pero why ka daw, damo ganida mga pastor kag mga kuan nga pare nga ni naglagan man nga ba sila daw nga ba sila kwarta buta balon ang bottom line sa karon alin sa babaw tas dalom kwarta would you believe nga sa siyudad sa Iloilo kung may kwarta din daw ka At ako naka-experience na sila. Ang ginhambal nila nga inang gugma sang tao, ara. Pero pag abot sa taganay sa kwarta, nalipatan. Lipatan pati ka. pati ko So, na-experiencean ko na nasa 2022. sinilag mo kuma kung may kwarta sa eleksyon kaya Manlibot ko sa muna sa barangay.
palakad to ko lang ko, gadinalagan ng mga tao kung maghako sa ato. Mayor na mo na eh. Mayor na mo na eh. Kasi ko, piho na. Kaya man, pwerte mo. Piyo na. Kag makita mo nga hindi ka kahalin sa isa ka lugar, mitras hindi sila makapapicture sino. Oo. Silingon ti grabe gid nga pag-idolize. Silingon palangga gid nila. May kahakos, may tanan. Hindi silingo piho na. Silingo kung may kwarta piho na. Pero kung wala kwarta disgrasya. Pangati ka mo magtanaw sa aton nga programa Ilonggo News Live. Upo naton si Councilor Abol June Kapulot. Medyo na late kita kaya June. May mga 10 to 15 minutes mata nga bilin sa aton nga program. By the way, daw masadya ang San Joaquin, no? May gin-post sila nga nag-away dito, nag-sigitana ito si Mayor ni Pagarin kag si Taba Ituya. By the way, si Taba kag si Kwan, kag si Mayor Nimpa, pagkaisagalin ni sila. Perintahan na sila, pamilya na sila. Pagkaisagin sila, first cousin yun. Oo. Nagpani ni si Vice Mayor Ituya, councilor, sa grupo ni Abad kag ni Kwan kag ni Pangging sa Baban. Pakita ni Nimpa. Sige, nga, tapos ka. Akala mo ko. So, ay nga na video na si Pakilain sila, no? Pag-file nila to, amo na kainit sa karon sa bayan sa Joaquin. May mga banwa man nga naga-paninong-linong pa, pero daw naga-singkianay man, kasamong sa niway. According pa min sa source to, sa una, ginariglo ni sa ni Jojoang, ni Congressman Ang sa Uswag. Kasi nga, hindi ka mo mag-away. Di, si Corel, Mabayes, Gapon, si Paol, Mayor, why tumadayon? Inkwentro, subong, Corel, Luxin, Kwentro Parian. May mga banwa nga gusto nila ariglohon, pero waay malayon. By the way, gali, amigo na ito na Ruben sa Santa Barbara, si board member Soliano, magkapapili Vice Mayor. Inkwentro sa kay former, akong sa kay incumbent Mayor Biloy. Ano ni pigyo ni Biloy? Makino. No? Kag gapasalamat kita dire sa Pittsburgh La Paz, kay dire kita ka program. Ang wife ni Pet, SB Pet, si Atty. Esther, nagkapapili man konsyal, kaya tapos na ni Snippet mo. Okay. Tulos. Oo. Mayo gid ni nga kuan, mayo man nga asset dira sa Pabia. Kag ang magdagdagan dira mayor sa Pabia, update naton. Si Boboy Bilasa, inkwentro sa kay incumbent mayor Luigi. Sadya ni, no? Sa syudad, sa probinsya sa Iloilo, way pasing nagtuhaw nga makainkwentro sa kay Tuto. Pero ang vice mayor, bata sa classmate ko, ni Vice Mayor Magdet Dibuki sa Manilaw, si Lian, Vice Governor. Vice Governor. Si Buboy Topas na medyo limbandon sa tsuon niya. Ano mga bato man? Suon niya na si Juan. According sa informasyon, suon niya ni kay Maninoy ni Ferd, si Topas. Okay. Amo ni ang sa bayan sa sa probinsya, no? Yun, pila gani kang share sa Sadanang Pilion? Ang regular gaya nga kung siya nga kinanglanon, 12. 12. Oo. Ano atong ganing slogan ka? Bisan ni ka 12 lang. Ang importante, kung magpili ka mo, ti kabalo man ko nga ti may grupo-grupo ni ang duwa ka magtimbak mo. So, wag ako yung pangabay ka man ti independent ko, posibilidad nga may ara magamuda nga hindi na namian sa grupo sa piyak. Amo man sa piyak, ti kurwas nga may ara nga way kamo sa namian, isalot yun lang kung bisan ni ka 12 lang. Actually, with due respect sa both sides, sa kay Mayor Triñas, with due respect kay Mayor Triñas, damo na konsyal na hindi dapat ipagputuhon. Damo na konsyal na hindi dapat pagputuhon. Kaya why man sa nabalaan, no? May mga pagkapangikay, why man sa inimuhan, no? Hindi dapat yung mga konsyal, hindi
Ako, ginapir na sa grupo nila na strike ko. Ako yan. Hindi ko yung mag-stretching. Ako na chuliti, no comment ako, kay karon kung magkomentaryo ko da, ngambal sila pinangguba, na kay gusto yung magdaog. Di dapat lang. Ah, Nanayawan na sila kay hindi sila puslanda. pumuruyo dapat amo ang nagapanilhag. Ako, natanaw ko sila partner yun, na ang iba niya, they are not deserved to be elected sa sunod na election. Ako na yung personal, hindi kasi nga miguay kita, nag-guess kita di. Pero ako tanaw da, may ara diya na hindi gidapat. Hindi gidapat yung maging konsyal sa sila. Dahil imagine, ako yung may deber ko magambal sila, kahit di kabayad ko buwis mo. Oo. Nagkasyudad sa Iloilo ako. Kag hindi ka man kandidato. Kaga, sa kandidato pa ko, bala mo Oo. ko hindi man yapon sa Oh. Pagpungkot sa council, gantay nga kung for sake of namin nga magdao ka sa sining election. Ano unahon ni mo nga i-file dira nga orderan sa o kuno resolution sa council? Actually, may nakita ako diri, no? Siyempre gusto ko tani nga kung parang kita magdaog imang ko. Gusto ko kwaon ang Peace and Order chairmanship, no, sa Committee on Peace and Order Police Matters nga Public Safety. Kaya ang target naton gusto naton nga pangitaan si Iliagin nga mapatawhay ang syudad sa Iloilo, ilabi na gid ang pangtabog. Kung hindi sila madala sa tabog, ti ipapriso ang mga drug addict, mga drug pushers. So, ginatun-an ko subong ang kasuguan sa nasyonal, ilabi na gid sa Philippine National Police kag sa PDEA, kung ano ang mga bagay-bagay dira nga nakita naton nga kinahanglanon nga himuan naton ya sang ordinansa nga lokal diri sa syudad. Kung paano naton pangitaan gid niya nga makamulta kita o kung may mga rehabilitation kita nga himuon para sa mga drug addict at sa mga drug pushers, kung pwede nga kung ma-identify sila pagitago ni diya although ngati makita na damo ni laban-laban masandukot ni nga diha yang natapos ni. Kung may mo kay plano naton nga kung once nga taga diri kay mo sa syudad kag mabalaan ka nga drug pusher ka, tabugon ka lang. Kung hindi ka maghalin sa sining nga lugar nga mabalaan nga drug addict ka o kung drug pusher ka, halin ka na lang sa Iloilo City. Kita to yan sa lugar nga ilistaran mo. Para nga kung hindi siya maghalin, ti amo na ng tiyempo nga Let's go dyan na. pangayuan ta ideya kag pangayuan ta sang bulig ang mga pulis. Kay padakop sila kay papriso. Amo na nga sa pinsan nato, no? So gusto ko lang nga magtuon paanay sina tanan-tanan para nga madihon ang pinakauna nga ordinansa nyaton paghimuon. Nabi na Jun, we hope nga ang kung makapulo, sunod na ang City Council mismo, ang majority group, magasuporta sa imo ordinance. Yes, no. Kag ikaduha ang social services. Okay, amo ni ang isa man sa mga nakita naton ngiti ang syudad sa Iloilo partner inang kwan bla manggarano na atong syudad. Sa pagmatuod lang, highly urbanized city ang Iloilo City. So, kulang galing isang social services kaya makita nato ng mga barangay, pero tikadamo putigado. So, magluwas ang ginahatag. Tidak mo man tupad ah. Ha? Tupad. Amo na. Tupad Amo balay. na lantaw naton. Nga magluwas sa mga PPP ni ng ano na AX. AX no, 4Ps, AX mga duli tupad. Mas gusto naton nga trabaho nga hatag sa mga pumuruyo, hindi kay magsagi sila iya sang bulat da sang ginahatag nga duli tupada. Ginahimo naton tamaran ang tao. So, kung magtrabaho sila, adlaw-adlaw ya happy ka sa trabaho mo, may income ka, maka-exercise ka, hindi ka pa tapikan sa baratian kung ka-exercise ka, trabaho ka, kasi magpundo ka na sa balay mo, ka maghulat sa duli tupad, pagkatapos, panahon mo man lang na ang ibanda, ginainom na na. Tungits. Ang iba dyan na, ang yun nila, tupad lang. Tupad balay lang nila. Kung mayor na kalye, wala. Sakto na imo kaya ginatuluan natin sila magtinamad. Bisan sa Biblia, ginabutang na Partner John na
tulungan mo siya makunit. Hindi sa pagtagaan sa isda. Kaya kung kapalo siya mag-kamunit, buti malumuhay siya dito, buhay siya, hindi sa mawadan sa sundan, si bilog na kabuhay niya, pero kung tagaan mo sa isda, one day lang na, urot na. Oo. Ang sakto ng mga bagay. No? Kaya, we hope na we're crossing our fingers sa kapatid John na nakasunod ikaw na sa council, kaya medyo support niya sa mga pumuliw diri. Ang 60,000 nini nga nagbuto sa imo, gamay na lang ni natulog. No? Hindi why mo naging bakal, why naging bakal, why ayan simpatiya ng isa mga pumuliw ni Sino. Di dumduman ko sa una, partner, doon ko ni the late Councilor Tongtong Plagata, number 1, siya kung number 2 siya. Why man sa kwarta? Kung bangon sa iya nga kursada man, kaya iya nga kwan man, iya nga panimot man, kinagdaot mo na si Dadsang Lilo. Uwaay git kwarta. Kaya mo na kung konsyal ka, ang bugma, magaping ibabaw, pero from one-on-one, guru, kasi kung medyo rimalaso kita na, kinagda, ang bugma niya, islang na sa kwarta sa last minute, kung one-on-one na gamay. Pero kung pirang kami nga mabas mayo, nabi ni Jen, kung siya. Depende Kahit di ko maglagan si Jen, si Mayor Kaya Jen. kung Vice Mayor, imo nga pumpuan, ti City Council, magyapon. Oo, gani. So, pareho lang mo, ara magyapon sa, sa City Council. Ay, wag pa man ka para sa nimo si Jose, masin si Mayor Jen. Oh, John, di ko mabais Mayor ko, puta. Kontrohon ta na si Kabaluna. Kabaluna. Sino ko Si Ganson. Ganson. Oo. Kabaluna. Actually, Brad man kami ni Ganson. Oo. Tanay kami, miguhay kami sa muna during that time sa pagpapili ni Raul Gonzales Mayor. Tanay kami ni Brad Jeffrey Ganson sa City Council. Naglagan ko kunsal during that time, 2010. Nagdaog siya, ako na pirde. Kaya sa mo sa tunga time, hindi pa kita masyadong kilala. So, nag-start na kami ng pagmiguhay. May mga time ko sa makitaay kami, brada mo na to-organize na. So, pero kung siyempre sa politika, hindi mo paktan. Pero mas prefer ko ang City Council asang sa mag-Vice Mayor. Madamog bigyan salamat, Martin John. Si Abian ito na, ano kita nga, kung butuhon ikaw, be, hindi pa man kita subong may nagsinering. Pero once na, kung butuhon ikaw, para hindi magtalang ng tao, ano ibutang sa balota nila? At actually, kuwan man namong ng shading. So shading, so why naman sa iba nga kapulot nga kuwan siguro, nga mag-file pagkitaon na, pilito nga kapulot lang eh. 40... Kay why pa man abin mo, like for example, kay shading na dapat may mga number. Pero ano ibutang ni mo sa imo nga si Usi, ngalan mo gito? John Capulot. Nakabutang na dira ang kontutor ng ngalan is Salvador Capulot Jr. Pero ang sa baluta, ang ibutang dira is John Capulot lang gid. Kaya mo na siyang recall. Okay. Amo na ang recall, no? Anyway, sa aton mga viewers, ano ka pa sa imo nga si Usi? Baluka. Kasi kuwan ka matano? Nang marites lang ni akon mo. Naga-marites ko to sa piyak. Ang grupo sa Uswag, ma-file sa Pizza 8. 8. Oo. Tapos may marites mo ko sa piyak. Mo daw sa Pizza matong sa piyak. No? Tinga ko plano. Mapatunga-tunga ako. Araman ko sa Pizza 8. Pero sa tunga, ang isigulay for example, isa sa aga, isa sa hapon, tapos tunga-tunga. Hindi ka naman Pizza 9, ha? Kasi Hindi naman Pizza 9. Basta malipatan mo lang. Oo, kasi nagliga itong adlaw, muna pa Manila ako. May nasikaso ko to sa Manila. Nagkuha ko sa ticket ko pabalik. Ang ginatag sa mga ticket, October 10. Hindi ko paano ko sila kapal si Pusi ko man. May plano sila nga, hindi ka pa kayo, ha? Oo, may planos lang eh. Guro, May kasakpan. May kunayban, siguro itong Air Asia. Ayo. Sino ulit tagiyan sa Asia? Si Romero? No? Congressman. Sa nga partido ng si PBA. Anyway, magtayan ninyo sa Pizza 8. Naban-naban ni panyaga ni imo kay kunagay la. Oo. Dira ka lang, no? Dira ko sa utogin ah. Utog agad. Oo, sa utogin. May mga kuwan ka ba, mga tweets. Mga Rara Boys? Oo. Why na? Ikaw lang gid isa? Oo, ako lang isa.
kung kinanglanon companion, kaya pwede ka kadala duwa mong, Oo. madala ko yung mga reporters, Ah, muli. Oh. So bagay, no? Sakto na. Pero yan makabalan si Salvador John Capulot Jr. ang makapapili din sa konsyal ng Siyudad San Iloilo this coming 2025, no? Midterm election. Ang imong mensahe lang dyan kag imong appeal sa atong mga pumulo diri sa Siyudad sa Iloilo nga nakatanaw sa atong mga programa Ilonggo News. Sa liwat, partner Art, no, naunagit, salamat liwat sa imong pag-imbitar sa akon. Hindi ko palipat basta ikaw mag-imbitar. And salamat sa mga staff no sa Ilonggo News Online, News Live no. Kag sa aton nga mga pumuluyo sa may siyudad sa Iloilo, ika pila ka beses no, ika third time na kon nga mag-tanay sa akon pagalingon para sa inyo. Subong kunsihal lang akon nga pagkapapilian diri sa siyudad sa Iloilo basi kung nagalantaw ko mo nga isa ako sa mga material nga kinahanglanon sa City Council, ti nagapangabay ako sa inyong pulik sa akon no? Pero kung nakita ninyo nga hindi pa ko angayan dira, hindi ako kapamilit sa inyo, pero ang pasiguro ko lang sa inyo nga once nga ako maging konsyal sa siyudad sa Iloilo, hindi ka mo mahiyan sa akon kay ang akon nga pagahimuon para lagi ini sa public interest, para sa interes ng publiko, para sa inyong interes, kag wala ini sang pagpangduha-duha nga magserbisyo ako sa inyo sang matutuod. Kung ano ako nga pagserbisyo bilang miyembro sa media, mas sobra para ako nga pagserbisyo sa inyo kung maging miyembro sa City Council. Salamat sa liwat, partner Art, kag good morning sa inyo ta. Madamo kay salamat partner John. Ako no masakit ba ni Yambal pero daw gusto ako sa mga media nga napilian na. Nga supposed to be partner John. Ang iba ng mga media na, boses sila sa masa. Why? Pila ka konsyal nga sa media na galing? Bakit? Anong duman mo lang na daw maayo performance nga nag-media nagsunod sa una. The late Joshua Allen kag si former councilor Rodolfo Yun. Doa mo lang gini na balaan ko dahil nga daw may dugo nga daw makabig di mo nga ginabalyo nila nga sa media sa nagalin. Iban daw ay kita. May duha sa una to, si late Idi Lacse, Oo. kag si late Herman Gonzales. Correct. Sakto na. Ay iba na, delete. Delete. Why it? Natilit. Na-delete. Pasensya na gamo da. Kato lang mo din mag-react sa statement ko, react lang mo da. Pero amon ni amon pa personal nga pagtanaw. Kag we hope nga iningalan sa media bangonon ni Abianaton John Capulot once magpungko siya sa City Council. Sa ngalan din ni Ruben Panes, ang aton nga resident engineer, kag si Dines Oyaban, ang nyobian sa Kanginan Art Kansas. By the way, galing, malipat ko. Mayong aga dyan sa kay Attorney Igmedio Prado sa San Joaquin. Nga papili man ni sa konsyal sa San Joaquin, Iloilo. Sa kay Attorney Igmedio Prado, former PCL President sa Banwa sa San Joaquin, Iloilo. Art Calzas, mayong adlaw, happy weekend!